Sa number 8, Vice President Leni ang mahimo magabalik sa Negros Occidental. Inisuno kay Anay Governor Rafael Lito sa Negros for Leni Group. Sa karon ini ang ginaistoryahan pa pero luyag ni VP Leni nga magbalik sa probinsya. Suno kay Coscolluela, kung madayon gid man ila nga iga-recommend ang tatlo ka mga lugar sa Gwa sang Bacolod, kasubong sang Cadiz City kag Escalante City sa norte, kag Banwa sang La Castellana sa District 5. Ginpahayag naman ni Coscolluela nga maayo ang improvement sang voting preference para kay Robredo sandig sa ila nga internal survey. Naigo man sang propaganda kag mga issue nga ginahaboy sang trolls ang Vice Presidente pero ang ulihi nga mga survey nagapakita nga may paglumpat pabor kay Robredo. Sa pihak nga bahin, may mga tarpaulin naman para kay Robredo nga nabutang sa mga strategic na lugar nga ila nakit-an nagkaladula. Sa Bago City, suno kay Coscolluela, may ginpanggunting kag ginporma nga initials sang pihak nga kandidato. Suno naman sa spokesperson sang BBM Sara sa Negros nga si Anay Mayor Sonny Coscolluela, wala sang kahilabtanan ng BBM supporters bahin diri. Wala sila may nahimo nga kasubo nga hilikoton kag wala sila nagapatuman sang hate politics. But the most bothersome case is tarpaulins that were not only taken down in Bago City, but they were sliced up into small pieces, and the small pieces were reassembled to constitute the initials of the other candidate. No? So, ay labot nga kakas, ang amon kihad-kihad pa kag ginimo letters ng kandidato sa pihak. Yeah. So, adding insult to injury.